Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon.
Kag subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal matapos ang siyam ka tuig ati nabutang na gid man ang portrait ang litrato ni former Bacolod City Mayor Monico Puentevilla sa lobby sa may government center. Kag subong man sa subong iyang aga chikeron pagid naton pila naton ka mga regapanguna nga mga balita pungsud non nga aton iyang tutukan man diri sa aton iyang palatuntunan no ang 10-day national mourning sa bugos nga pungsod gindeklarar ni PBBM sa pagtaliwan ni former President FVR o kon Fidel Valdez Ramos. Si Lieutenant General Bacaro ang unang AFP Chief of Staff or ang ginhingadlan nga AFP Chief of Staff. So siya gini ang makabenepisyo sa fixed nga 3-year term. Sige, na so sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo pero ang PNP gin pa siguro man ang suporta sa bago nila nga PNP chief nga si Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr. Sige, so ini ang aton iyang tutukan kag diskusyonan diri sa aton iyang palatuntunan sa mga balita nagikan sa luwas sampung sod dito sa Amerika, no? Aton iyang tutukan mag-checker man kita sa pinaka-latest update kay may mga development dito. May baha iya sa Kentucky, no? Sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo kada mo sa mga mga kalanabo nga hukis ado makibot na lang kita no may mga amo naman sila may mga pagbaha naman so kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita man no ang aton iya nga diskusyonante dito sa Amerika kundi diriya sa aton nagsulod na ang monkeypox no diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. So ibaloon tama na dito iya sa Amerika. Kamusta naman ang ila sini iyang status no? Ang aton iyang tutukan kag aton iyang diskusyonan samtang kita iya ang nagapangaragad no sa subong iyang aga. Drigid lamang sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports first edition no? Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita lakip na no kay speaking of America no ining pagtaliwan man iya mga kabinan no sang NBA legend no sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo Bill Russell. Sige, so initanan sa liwat ang aton iya nga tutukan samtang kita iyang nagapangaragad sa subong iya nga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. So kamusta? Kamusta sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton? Kamusta ang aton nga sitwasyon subong sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Aga pa, Martes kita sa karon nga daw banwa. So dito pakta na aton nga tiyempo dugay-dugay nagatulo-tulo ang kalibutan dati sa karon maga-checker man kita sa pinakaulihin naton iyang sa aton nga pinaka-latest no. Lakat naton sa panahon tingwa naton nga makapagkig-angot man sa pag-asa no kag para mahibaruan ta subong yang aga. Kag syempre kamustahon naton ang aton nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. While naga-monitor lang kamo sa aton subong yang aga diri sa 630 kHz. Sa inyo tagsag ka mga radio dial or nagaupod sa aton diri man sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. No, nakaupod sa aton iya sa YouTube. We also have our YouTube account. So, sit back and relax. Kami naman ang bahala sa inyo sa subong iyang aga. Okay, so, kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon sa palibot naton sa siyudad sa Bacolod. Kamusta na subong? Bauti
Of course, syempre, ato niya nga promo diri sa Bombo Radyo. Subong pa nga daan, Agosto na kita ho. Amo gining hambal ta ng gani bulan nga ba, do ka tagpiligadogid, no? Pero ti laban na nga. Importante, pisan ng gid kita. That is why nga promo naton sa Bombo Radyo subong. Pwede ka mo makahulog sa inyo siniya nga mga entries. No? Hulog lang kamo sa inyo siniya nga mga entries kay amo ring ginambal naton. The more entries you send, the bigger chances of winning para sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo. Sa Bombo Radyo at Star FM, diskusyonan ta na ha. Sa mga kauturan ta, tinakahulog na kamo entries kung wala pa. Sige, diskusyonan nato niya dugay-dugay. Pero kamustahon ta rin ato niya nga palibot sa syudad man sa Bacolod sa subong iya nga agad. Sikeron ta, kay speaking sang tigkiriwi nga ginahambal, no? Dokat tagpiligadogit kay manti. Diri sa aton sa Negros, amo ning ginatawag nga Tiempo Muerto. Untat galing. That is why nga mga utod dati mga pulo budlay gid ang sitwasyon. Hasta gusto ti amo maning wala man pangani sa mga kaumhanbla. That is why nga pulo pigadogit ti banta mga kauturan ti makatanom-tanom tadautan or anong pwede ta nga makaremedyo kita, no? Subong yang aga, kamusta huntabe? Kamustang presyo sang bugas naman? Sa subong Bombo Anthony, chikero naton ang una nga hugnat sa balita sa patrol. Madulong sa aton subong iyang aga ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kamusta, no? Sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, chikero naton, no? Kamusta naman ang aton ng mga merkado? Dra, tatlo naton ka mga daragko nga mga merkado. Pero subong iyang aga, no? Ang Libertad Public Market, ang gining pinakaaga, pinakatemprano, do halos wala na nagatululog dira ang mga kauturan naton sa merkado, no? Libertad, Burgos Public Market, amuman na medyo, pang Burgos 4 AM, amat-amat na. Pero ang Libertad, just kung pwede, palang 24 oras, sinaga-operate, gid na siya, no? Kamusta kung tabi, no? Sitwasyon naton, subong presyohanay naman sang bugas sa subong iyang aga. Chikero naton, una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Mabaan. Good morning. So, mabaan again rin sa Limited Public Market. Kag supong nga aga, bumabaan, sini nga Martes, nagagotok ang alagyan diri sa sulod, no? Kag kaya ako ginilala, siyempre madanlog man sulod, mabaan kag aton sini nga mga kauturan, may dala na, no? Nagabalik pagbabala, tapos na pagmamakal, kag ang iba niya pasulod pa lang as damo pambuan ang nagapagwa. Okay. Siyempre pa siguro nagpadulong diri sa Libertad Public Market kag pambuan ari kita sa Brigaan or I mean sa ato nga Iblanayo, ari kita sa exit kag ang aton sining kamusta ho naman, siyempre hindi gila madula pambuan sa pag-check taster ni, no? Siyempre, so siyang bugas, no? Tawanta kung nag-buo siya kayo ni God nga pag-check nagtaas sa babuan. So, pesos. Kaga, isubong yung pagtigid nga balaan natin kay hambal gani sa mga, sa gobyerno, mang stay alert kita. Kay, siyempre, ulan sa Agosto, babuan, kalaway na magtaas ang presyo sa mga nagapangunang balaklon kung nagadungan man sa Tiempo Muerto, no? Sa tigpiligado, kaga, saka piligay mabukas pa ang klase. May maka-allowance, so wala si Tuto kasi intay, no? Dako. Okay, although hindi ka man face-to-face ang buwan, pero mapektuhan man siyempre ang pag-gawin sa walay kung kataas mga ginagamit. Kung masahon na, ang presyo ng bukas. Public Market. Hello, good morning. Basta? Ano mga nagabantay, di ba na? Mga alamaros pa. Ako lang ilagay, sir. Sige. Ano pangalan ka? Sige.
19 years old ka na. Ang pedo ta? Si R? Si JB, si R, o ba? Sir, kamusta man? Tubig ka na di ka bantay? Salo ka lang? Nabunyagan ka. Actually, kung ba, sir, may ko di ka pangamusta. Laylain ako may interview. Tulog na ng mga kabataan. Kamusta man ang pagbantay mo? Di kay baguhan ka? Okay man, ma'am. Okay na. Enjoy ka man. Okay lang, Ano ma'am. saan ka magabukas ganit? Alas 3 ang kagahon. Isang kaagahon. So, madamo na ang nagbakal. Medyo, ma'am. Damo naman gawa ng bakal. Aligad to, nagmahal piso, no? Pag 2 piso, subong kamusta ang presyo? Mula man Japon, ma'am. Oh, man Japon, wala na ang naba. Wala, ma'am. Pati gani, pinakabakal? White rose ang pinakabakal sa amin, ma'am. Hasmin. White rose. Pero wala na kami subong stock. Sambot kami sa stock. Sambot man, kay tungod bakal. Isa pa, di ka magagakuha stock? Di ka magagakuha ga stock gani? Diri lang man, ma'am. Dili lang man. Tubambuan aton danay kamustahon o kon check upon, no? Ang mga presyo balas ang sining mga bugas. Ano guys sa JB, no? Ang bugas Oo. subong. Tubambuan ang hambalan sa JB kagina, white rose ang pinakabakal kag subong wala na sang stock. Oo. Sa pila to gani? 45 ang kilo. 45. Mahal manggali. Wala ka may red rose? White rose lang gid, no? So, ang ari di Bambuan na W Rabbit na siya, oh. Gason, ang presyo sina Bambuan, 42 pesos, no, per kilo. May araman, Akira na siya. Akira, bale 42 man. No, kag ang Super Angelica 42 pesos. So tatlo na sila 42 pesos. Ano nang pinaka namin sa tatlo na 42 pesos? Umili. Timo be? Akira. Akira? Oo, Akira. Naman. Namin sa ukad man siya tapos sumok naman. Okay man sa tigangon. Amo na nga tigang mo. Okay. Ngang W Rabbit, hindi okay? Okay man. Okay. Mas na may namin Akira. Ano di pinakamahal sa buong? Hmm. Ano pinakamahal? Wala, mula man Japon naman yan, no? White rose lang yun ang pinakamahal. Kani, wala na kami. Labanan, 42 pesos, no? Oh, lapu-lapu, babaan, Rockwell, Lucky Beauty. No? Magulang ko kabalo sa mga pangalan sa mga bugas na ini. Nelson, ang Hasmin, bakal man. Oo, may isang 4 pesos. Kag ang, ano diri, ang pilit nila, bambuan, ang pilit ng mahal. Oh, legal. Pero subong, mula man Japon. Ang Japon, nag-retain. Wala ba, nandun nga presyo, nag-retain. Wala sang nagsaka sa pesos. Wala. Mula man Japon. Abis sa 50 centimos. Wala man, kaya wala man di 0.50 bambuan, no? Ang ila sining nga presyo, kananiga diri man ta nag-check. Amo ni ang una nga nagabukas nga bugasan ni Rizal Libertad Public Market. So, halin siya sa 42 pesos. So, tub sa 44. Wala ka man 45 pesos? Wala naman. Wala. Hasta lang bambuan sa 44 pesos ang presyo sang bugas sa diri nga pwesto, no, sa Libertad Public Market. So ano man gali astang bugas naga-out of stock. So wasi ang tendency sini kung magsigi-sige ni jutay basi magtaas presyo. Amo gina Magtaas bambuan, no? pagid kay why na siya ganubo, no? Nagtaas Yes. siya. Ang possibility kay sa White Rose gani ambal kagina wala sang supply na, no, kag isa pa amo nang pinaka bakal di bumbuan sa ila ang White Rose. So posible sa semana mayara naman siguro kasi magmahal. I-check ta na bumbuan, no, kay syempre kalabanan tuod sa ginabaka sa atong mga kauturan, especially sa atong mga pangkatuan bala kag ginakuan man sang presyo amo na ang White Rose. Mabaan kag damo ko kilala nga White Rose ila ginabakal mo. Hari ako ang cha-cha bambuan may 40 pesos di actually. No, kung sa hindi pala makasarang mga kauturan ta kay wala man Japon nagsaka ang sweldo sang iban bambuan. Hari ang cha-cha. Cha-cha. Amo na siya ang cha-cha bambuan. May mga ano siya, lain siya nga color galing, no? May gamay lang do yellow bala bambuan. Ang Akira, oo, nami to ang Akira. Pamuan kag ang ila diri nga
pwesto, no? Damo gid sang may gabakal kay labyan malang balabambuan halin kabi sa gwa patulong ka sa fish section o kung sa meat section mabuan malabyan marasto nga, no? Kag ang ila sining tupad. Actually ano na di tinapay bambuan kag bugasan, no? Isa lang ni ang tag-iya. Kag ang tinapay diri puros may mga butangan malang nimo palaman, no? Kamusta tinapay nang mahal? Amo Japon. Amo man lang Japon, no? Ang tinapay kag amo ning iba yung stock, no? Amo ning bambuan ang stock nila oh. Sa kilid, may busy sa Sir JB, damo may gabakal bambuan. So, ang ila diri nga mga stock, medyo padutay na gid siya, no? Mga taga-ano ka mo gakwa stock? Hindi kada aga, gabot nga namon stock. Kadaga, gakwa ka mo? Gabot nga namon stock. Okay. Every 6:30 in the morning, bambuan, nag-aabot gid ang ilang stock. So, posible, napila man ka sa ako, no? Sobrang man guro sa pulo ka sa ako, mapaubos nila bambuan, mabaligya nila. Pero ma-notice ta, ang mga nagabakal, kilo-kilo lang. Kilo-kilo lang bakal mo, ma'am? Kilo-kilo lang bakal. Oo. Kay tabugat man kung ano. Yan, bugat. Bugat daloon. O kung bugat sa bulsa. Bugat dalo. Bugat na kitang isang sako, no? Taga din ka, ma'am? Taga Singkang. Pangalan ta, ma'am? Marilo. Marilo. Prito ta. Herotche. Si Ma'am Marilo. So, dire ka pa may gabakal? Ano, kagapangumpra ka gano'n daw? Oo, kay naluto ko sa kantin. Galuto ka sa kantin? Hindi nakakantin? Kantin sang manukan. Ay, Lord, kay galiga pangumpra. Anong mga manami, mga luto? Mga tinula. Manok. Manok ng mahal? Oo, nagmahal. 200 Japon, no? Okay. Ako damo, nag-isa nga na bakal. Mamuni-muli yung mga baklon? Oo, bugas. May service ka lang? Why, gatrisip ko lang. Tingin mo nagmahal ang bugas? Oo, Japon. Ano man Japon? Tiga pa mo, yakan man magurato. Sa 20 pesos sabi. Gani. Yung pamilya ka na, ma'am? Oo. Okay. Para niya sa kantin ang imo nga ginabakal. Tingin mo yung personal? Amo na na. Amo na siya. Ikaw nga pa nag-iyas ang kantin? Oo. Mamuan, kalaban natin nga bakal, may karinderya, may kantin, may araman nga pilit ang ginabakal, kagabaligya, Valenciana, mga suman, hindi man sila kasarang mabuan sang isa kasako, no? So amo na ang adlaw na lang gabalik. Kag support ang ganansya. Kung may service ka, okay lang, no? Kay hindi masyado matakal, no, sa plate. Sample sa Jeep Abi. Taga Singkang. Si ma'am, nang bago talang na interview. Aman? So, kung makitaan ko ba notice natin subong Bombo Grace, di ka, kabalo kang bugas, maski magmahal siya, or ano dira, mga kauturan ta, mabakal gid na iya, painan mo gid na iya, agod makabakal kasang bugas, amo lang nagaling imang hakroy lang bulsa mo, Bombo Grace? Yes, maman. Mala na, hindi kakabakal sa mga pangsudanon mo o kung iba mo pang kinahanglan, pwede mo na yung mapa-isol, no? Mapa-iway danay. Kurante, makabakal ka sa inyo nga gamiton, kazumuhon nga bugas mabuan. Kaya kung hindi ka makaon kahit bugas, di ka palang luya, manang mga tuhod para sa ako. Liga, tulo akong kaon rice. Oo. Kaya rice staple food, tagid daya, bahala na da. Kaya tinadako, tayo kaon, bugas mo. Pareho na iyati sa Amerika, yung mga tao, okay lang to yung mga American nation, di kakaong bugas, kaya may sila na anad, yati, bread, ito yung ilaya. Kita ya, bugas, gitaya, no? Yes, mabuan. Lain magigya para sa aton, no? Kung makakaon tayo rice. Kay gatay sa tunsang kusugag na anad, nakita ka kung mabuan, wag isa kadlaw mabuan, yung try ko gate na mo, wala rice. Ano lang ko, tinapay lang ko kag prutas, galalain. Hindi ko katindog mayo. Tod ko gagawin. Hindi ka ka-function, kuway ka hindi ka that's why yung bugas importante gid. Subong di way untat man hinapitay dra sa mga kauturan ta. Mayo maning mga kabataan, no kay ka mga pisan man sa ila ka mga solterito sa ila. Gay eskwela pa ne? Eskwela ka pa, sir? Wala naman graduate na.
Ano, sa high school? Senior high school? High school lang. Ito yung plano ka pa magpadayon? Sana dugay na kung eskwela mo. Tingnan namin, tani. Ako padayon ka na soon. Mga 6 years nag-roll ako eskwela. Okay. So, pero may plano kapag hindi magbalik? Wala na. Wala naman. May basawa ka na, how? Ragali. Wala ka sawa. Dapat balik ka. Kumbuan. Oo. Balo ka kung makauntat ka na, no? Ay ka na gana. Oo. Gani man mo. Pero okay sa ma-inspire na sila. Makatulod sila balik sa pag-eskwela. Kay mas nami gid dyan, no? Kung may ara ka sa ginakaptan. Example, senior high school graduate ka lang daabi, no? Pwede ka nakapangita sa may nga obra. Kag kung may plano ka mapadayon, mabuhan, support ka lang danay, no? Ay makatapos ka gid. Correct gid, no? So, subong, tiyan mo na, may mga ara bugas nga mga out of stocks, Bombo Grace. Yes, pambuan amo to ang white rose. White rose lang gid ang nawadaan sa. White rose. Nga wow. Wala na kami nawadaan. Wadaan man kang magnolia. Nga kay wala man to sa ginakuan. Wala na gid. Ano kuno ang rason sa na? Wala man kami kay gahulat man kami ni permista nga mag-abot. Pero magnolia lang ang white rose. Ang magnolia bakal man na. May pila na siya ang kilo? 43 ng kilo. 43. Oh, nagasunod siya sa 45 pesos ng white rose. Pinakabakal. Posible sa ka-factor bomboan kitungod bakal kag nawadaan sang stock, no? Pero i-check na be sa ibang bulugasan kung wala man sila sang stock, no, sa white rose kag sa magnolia para nga matungod taman kung nawadaan sang stock. Amo gani man. To kadamo subong kakawadaan stocks though. I don't know kung ano ni natabuan lang ni mga balaklon la Bombo Grace or oo or kay sa bagay why nga daan galing abi Bombo Grace ano bala why ani bala? Yes. That's why man kay Agosto na kita subong. Off season. Oo, off season. Posible amo man na bombaan. Pero kay sige lang damo man sa mga alternatives sa danay, no. Ano kita danay Amo na kaning ginatanaw naton kahit pareho na subong ho mag-jutay-jutay ang stocks. Basi pagkasunod si mana pagbalik mo taas naman liwat ang presyo. Muna gani bomboan, no. Muna ginabantayan taman kaya na-check taman, no, kung magtaas ang presyo kay para nga makabalo aton sa mga kauturan. 2 peso lang na siya bomboan ang saka ang reaction sa naton sa mga listeners, grabe man, no? So, ang bulsa mo ka-react man gani, may lang kung bastante ang imo sini nga kita kay isubong bulan sang Agosto, no? Manog bare months, gabangon pa lang tana, no? Sa paglabay man sa sining off season mambuan. So, kabay pa nga hindi siya makahatag man dako nga problema sa pag-abri sa klase. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo. Live kita today sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace. Din Lubato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa una nga hugnat sa balita gindiron sa aton subong yang aga. May mga bugas nga wala sang stock subong, out of stocks. So, that's why hambal ko nato niya kay na because Agosto subong, di blaway man gid ani. So meaning amo na yan tion nga base although nga sa iba niya guro may mga supply pa man, no, pero nagaamat-amat jutay. So ang ginatanaw naton kung sige na amat-amat jutay posible ta kung posibilidad naman may taas naman ang presyo amo man law of supply and demand okay lang na iya kun ang bugas, ang soft drinks, blaya, ang ubos, subong na notice nyo, soft drinks, amo naman, balko balasang tinalikdan, kasi subong bakal ka mo sa mga sulutsangge, ka mo magbakal ho, nagkakaubos ang stocks nila. Di okay lang na iya, kaya mabuhi, man kita wala soft drinks. I mean, iban, muna, ginapamahala nila by 2 pesos, pila na, no, ginapamahala na nila. Pero kung bugas na gani, bawti hindi igidya okay, no? Sa tuod lang, buhi man ang iba na tao nga wala kanon, we need to look for a substitute para hindi tama
take advantage ang mga negosyante. Oo. Agaling ti amugid na no. Mabuhi gid daya because iban sa mga iban yung pungsod amuman pero ti nasanay naming system naton kakaon di daya kanon. Amo na gani nga naga-take advantage ang mga negosyante kay hindi kakahalin sa aton kinagawi. We need to go. Oo, sa amo na diri sa aton nga daan niya certified ti makaon kay gidya kanon mo no sa mga kauturan naton. Especially iban bla pareho na nagatrabaho kada yung mga mabugat nga mga bagay tialin sang gamay mo nanad ka magkaon niya sang kanon gidya di ba pila nga di ka bandihado iban makaon nga kanon kay amo gid na ya because syempre sa sistema tanana no pero that's why iba naton yung mga kauturan bla especially sa mga bukid-bukid kun amo ni bla nga tiyempo mga kararuton halos ginamantener na lang na mais kararuton na bilang mga kamuting kahoy no amo na permi kasami nato na batian sa mga kauturan tablang ang sitwasyon bla deprive ka pigado gid dumahilibion ka na lang kay why kay hatag nga kano makaon ka mo dira sa mga karuruton maski sudan wala no so amo na so sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo budlay-budlay. That's why nga budlay-budlay gidriya sa Pilipinas nga mga buhi kun la taya bugas. Pero maka-adjust malang tana. Subong amo rin kani gina-anticipar taman nga tuod. Maka-adjust man sa sitwasyon nga tipo kadugay-dugay ani naman no. So amo gid na iya. Ti ka budlay gid. No. Hambal ko na gani, okay lang na yang soft drinks nga magpamahal kamo da kay sa tuod lang to ginahiloan tama na yang lawas tamo. Sa mga kauturan naton, ginahiluan tama na ya ang lawas ta. Pero okay, pamahalan da nila para mga kauturan ta hindi na sa'yo magbinakals na kay kabudlay gid. Pero ang bugas, syempre, no, importante gid na iya sa aton, no? Very very important. That is kaya maski tapakahambal nga pwede mala na iya wala. Pero mga kauturan ta, sa bagay kung kisa ginadikta naman na sa paminsaron, no? Kay kung maanad na tuod, pero na bla kung mag-healthy diet ka man bla sa mga kauturan naton, de bla, kung inablang matsyag mo ba ang hawak mo nga 18 sa una, nano ni, nag-38 na lang ni, mambaliban tama ko ma-diet ta, pag maghambal ka nga mag-diet ka, mag-low carb diet ka, or ang kanoon buhin-buhinan mo no damuon mo protein mo mga amos na bla syempre una do nagabalang-balang man ang espiritu mo kay kaya yan na anads na pero kung magsige-sige kay importante gid ni sa aton sa mga kauturan naton especially sa kadamo lang sa ginapangatubang tasubong ho nga mga pagtilaw especially sa aton kayong lawas no hindi gid makapaayo yung hindi kita magkaon sa mga healthy nga mga pagkaon. Pabakuron tagi daton nga immune system man at the same time. May ang COVID ara pagyapon may mga monkeypox pa nga do hindi ta maintindihan. Amo ning ginakahangawaan man naton. That is why importante gid ang aton iya nga health, no. Sabagay hindi man manami nga ang kapagkaon pagkonsumo blas ang damo-damo nga rice kay di ba ang sugar sina puwerte man ang sa mga kauturan ta okay lang na akong construction worker ka Bombo Anthony kay ma-burn mo man na iya that's why ma-notice mo why kaya sa construction worker nga makitaan nga nagadalalaggo ang tiyan di perting pabalahas sa lawas inablang mga kargador o nano dilang trabaho nga mabugat blang nga mga trabaho okay lang na yung magkinaon sila yakan or damo nga tinapay da kay ma-burn lang man na. Pero kung ikaw, abi nga ang trabaho mo, nag-opisina ka, or hindi, shadow lang pabalhas mo. So, hindi man gidya bentaha nga, pero kakadamo pa kaunon ka noon, maubis ka, or madagko ka. No? So, amo na, importante gid nga, ma-look after na to ng aton iyang health man. Pero mula na gid ang sitwasyon subong kay gin-check ta ng mga bugas si subong kay Agosto ti amo gid no may mga supply gid may mga yara gid sang klase sang bugas nga nagadutay ang supply so muna gin-anticipar naton sa mga kauturan ta na mamahal gid ni ang dugang mahal kay pag-check ni last time ni Bombo Grace
nagmahal na siya by 2 pesos, no, or piso. Nagdugang-dugang siya per kilo. So ginatanaw ta basi by next week ni abot na ni mga mga negosyante, no? Or siguro because ng sitwasyon, iba na mo na ginambal nga tindi ka pamintaha sa sitwasyon nga ginahambal, ginakulang ang supply para makapataas naman sang presyo. Wow. Ano lang tanay bumbuan to niya, masukob-sukob. Masukob-sukob na lang ta sang aton iyang kanon, no? Pero te okay na, mag 1 cup ka per meal mo, te okay naman na. O wag gina problema, no? Kay healthy gid na kaayo. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan. Diskusyonan tablang aton iya nga promo diri sa Bombo Radio kay nga sa kapigado sang sitwasyon ta, iniya bintaha gid kun maka-join kita sa promo naton diri iya sa Bombo Radio. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Teleng kida, standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba Balik na sa aton niya ka pala tuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo dito sa New Zealand, Sir Ted, mahal da sa inyo no ang kilos ang bugas kay ti syempre gina-import yung man ang bugas nila sa New Zealand, way manggid kamuya ga pananom no ti pangita lang gid sila ya kuno alternative para nga hindi sila makabakal sang mahal-mahal katama nga bugas no didto. Hambal niya ang jasmine or jasmine rice na bla 22.5 kilos lang ha, 68 dollars no amo na 2,400 pesos, grabe ba no? So ang equivalent kun diri sa aton, so tiga pangita sa substitute ti amo na. That's why nga makasurvive kamo da no. Pero ang mga Filipino siya ti amo na no, maski ano pa mambal gid na nga kanon gid siya. Kasi kung magkanto ta sa luwasang pungso ng mga Pinoy nagapangita gid na nga ti makatigang gid na sila makabakal gid sila kanon kay ti syempre una blahalin sang gamay mo na imo yang naandan no. Although pwede gid na maka-adapt ka sang sistema kay mind conditioning lang man mo kung tamaan gid ka mahal na karon bugas kundi iban gani mga kauturan naton especially nga diet bla iti ambal ko na gani ti pwede na nga kung damo-damo ka magkaon rice tapos ma-turn sa sugar kung hindi mo ma-burn tapos ang resulta diabetes so damo man tuod na damo nga mga Filipinos ang gapamaltian bla diabetes so kung nagka-diet ka di bla gakamote ka gakararuton ka no so amo na. Anyway, sige. Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, aton nga promo diri sa Bombo Radio. Diri na lang gid kamuya ho. Aton nga promo amo ning ginabal naton nga makapian-pian giniya sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi sa mga kauturan naton kay sa aton nga promo subong no subong 2022 actually para gid ni sa inyo sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Dalag ko nga mga papremyo or premyo ang nagahulat sa inyo sa aton iya nga mga kauturan no. So driya papisan-pisan lang gid niya kun pisan kaya syempre dako gid mo sini nga chance sa pagdawg especially subong sa mga kauturan takon way kita trabaho sa kampo sa uma kay ti untat galing tiempo muerto ariho amat-amat na kamo tipon sa mga proof of purchase sige ginagamit nyo man everyday no or if nati may access man kita ni paano kita makabakal hapos lang gid kinakatama ang magpasakop kay ibutang nyo lang gid sa sulod sang putega sobre ang inyo nga nabakal nga proof of purchase
isulat sa guwasang sobre ang inyong sininga pangalan, edad, address, contact number, perma, week number 1 kita subong, kag ang pangalan sang proof of purchase nga ginlakip. So, ibutang mo gid ang promo title ha. Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM at Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio Bacolod or pwede man sa Star FM. So, pwede nyo mahulog ang inyo sa mga entries dito sa estasyon sa Bombo Radio, no, sa mga kauturan naton. Or, kung kami mismo nagapalapit sa inyo sa nga lugar, so pwede nyo mahulog ang inyong mga entries, especially sa mga utod naton, medyo layo-layo, sa Central, Northern, Southern Negros. Kami naman palapit sa inyo. From time to time, bantayan nyo nakaginalawag nato ng mga drop-box centers naton. So, hapos lang gini, kaya pareho nila ang proof of purchase naton. Dibla nagapaksiw kita, kinahanglan kita sang langgaw, no? Di syempre, ano pa dirang gamiton mo? Silver Swan, sukang puti. So, di ba, hapos lang gid. Kaya rin lang gid sa kusina, yung ginabakal nyo gid ni siya. So, hindi ka pa maghinulsol kung Silver Swan gamit mo. Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. So, pwede mo pa dayon magamit nga proof of purchase ang putos, isa ka Silver Swan Vinegar Stara pouch o kon label. Iyaraman ang sa mga kauturan naton, pwede nyo man gamiton. Gusto nyo mapag-on nga gamit sa balay kay maski ano kalampos na sa mo ni Mrs. Hindi din magkalagbok ka, bakod. Orocan, maayos ang buhay mo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. So, pwede mo pa dayon magamit ka proof of purchase. Isa lang gid ka sticker o kon coupon nga may ngalan sang tanan nga Bombo promo titles. Nagbakal kabi sa Orocan product. So, dagaan ka sang coupon. Maski ano lang pwede mo na i-join riya sa aton si Bombo. Tapos, di ba na grocery ka? Siyempre si Mrs. Wais na yes, Mrs. Gusto niya na mag-grocery maka-discount gid siya kaya may ara, iba nga mga grocery stores nga sa pagkamahal. Tidri kaya sa Pure Gold. Kaya sa Pure Gold, always panalo. Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan diin nga sangasang Pure Gold Supermarket. Isa na ka-entry. Okay? Kabahin lang na sa mga proof of purchase nga pwede mo iya tipunon kag isulod iya mga kabinan sa sobre kay ipadala driya sa aton sa Bombo Radio kag mag-entra driya sa aton iya nga promo. Kay pareho na sa send-in entries naton kay tatlo ni ka pa maagi sa paano ka makadaog padala ka entry sa Bombo, ikaduha nga pamaagi madaog ka pinaagi sa online activation nga kasiyahan o kun sa mga kauturan naton or ikatatlo pamaagi sa pagdaog kada Sabado ang Bombo Radio magapatigayon sang draw sa merkado. No, so tatlo na pamagi kag same lang gid gyapon nga proseso ni blang mga proof of purchase ninyo. Imagine bla sa send-in entries kun pisan ka lang gid siya. Syempre kay kun saliin ka nga bahin sa Negros, mabulubudayan ka magkadto pa mag-draw kami sa market, no? So pwede mo gid mapadala imo entries, okay? So like for example, sa send-in entries naton, no? Ang tumataginting nga kasiyahan sa weekly prices naton, kada Sabado may tatlo ni ka magadaog bilang studio winners naton. Imagine ang aton yung first prize, 5,000 pesos cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Di mo pa na iya pangitaon man, no? Makabakal ka na gid bugas sudan, kinanglanon sa balay sa imo nga 5,000 pesos. Diba? Tapos ang second prize mo, 4,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth of gift pack. Bombo Anthony, balikan nato ng patrol. Kag ang third prize naton, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. So anong sekreto? Pisan ka lang gidya. Amo gid sa pangabuhi naton ti. Hambal ta na gani pareho subong may alternative ka gidya. Kung kapigado sang sitwasyon, tungod wala kita sang obra sa kampo, sa uma, or ano da nga trabaho, pwede kita yaho papisan ka lang niya, maghimo entry, swertehon ka, ti magadaog ka gid
No? So, good luck sa mga kauturan nato. Isa lang na kapamagi kay from time to time pamatian yung ato niya nga discussion, especially mag-discuss kita sa promo naton diri iya sa Bombo Radyo. Okay, sige. Kaya madamo kita sang mga hilikoton subong yang aga ari anay ay kada Martes may pag-change kita sang presyo sa mga gasoline stations. It's either matsaka siya or manaog siya. Pero this time, mix naman Nagpasalamat kita kay for 4 kasunod-sunod nga semana sa mga kauturan naton sa sininga July, sa tinalikdan nga bulan sang Hulyo, naog kidya. Maski pa paano. Subong, ang presyo sang diesel na naog siya, nagnubo siya, pero ang kag-kerosene, pero ang presyo sang gasolina, nagsaka sa jutay, sentimos ng manabi. Pero tani kung nanaog, pag iduro ka nami, manduway siya nagalin sa 70 at ipila na subong sobra na 71 ang gasolina, na? I'm talking of silver, ang premium yan, mas taas-taas, pagid na. Sentimos man ang, okay lang na kayo nag-rollback yapon ng diesel, 60 centavos, ang gasolina, tas 75 centavos, ang gintaas, ang kerosene, 75 centavos, ang ginubo. So, checkeron ta kung nag-take effect na meaning, are na sa mga bulletin sa tagsa ka mga gasoline stations. Kaya ang mga gasoline stations sa Inline Manila sistema, mayara iban pagka 12 midnight, effective na. May pag-change na sang presyo. May iban man nga sa isaga, depende sa implementation nila. No? May iban pagid nga do medyo ulo-adlaw na gid. So, balikan naton si Bombo Gracelyn Lobaton. Kamusta ho naton no? Ang mga gasoline stations naton, Drea sa aton sa Paribot, Siyudad, Bacolod, Bombo Grace, sa piyak nga linya. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, live kita subong sa Caltex gasoline station. Kag nakita na nato no nga may pagbago sa presyo sini nga aga diri sa nga gasoline station. So Bomboan aton lang no nga ipakita ang price diri sa Caltex. So, sa mga kauturan naton, ari ang presyo Bomboan. No? Sa diesel, meron sang 75 pesos and 78 centavos. Samtang sa silver, meron sang 71 pesos and 20 centavos. Sa platinum naman, meron sang 71 pesos and 95 centavos Bomboan. So, ang nagsaka diri amo ang gasolina, no? Kag ang nag-rollback ang diesel, kag ang kerosene. So, bisan Bomboan, gamay lang ang saka, di wala pa siya po nagbalik sa normal. Ang mapuli sa aton sining mga drivers, halin line of 7 gyapon. No, ang pasado lang din diesel. Sabi ko gani ang gasolina manubo, debla, tatanin nanubo subong naman nga adlaw parang akay 70.40 na to mo. So, di magnubo siya. Let's say, maski nagnubo na siya by 70 centavos, kundi mga 69 na lang siya. 69, something like 69 na lang siya. Bombo Grace, galing kayo nagsaka pa rin siya man. Gani man Bomboan, tani nag-retain na lang. Oo. No? First of all, ligad nga nag-retain lang siya. Oo, ma-enjoy man blast mga kauturan ta nga. Sige, nano, maning world market, sige dikta sang manubo ang diesel. Pero kung tanawon, mas ka nagnubo ang diesel by pila, 70 centavos, dira. 75 gyapon, taas gyapon ang diesel sa gasolina, Bombo Grace? Yes, tsakto kay na Bomboan. Kag, mapuli ni sa aton mga drivers. So, among balang sa gihapon, no? Kay sa pag-interview ta bala sa ilam, wala man kuno pa Bomboan nila mapatsagan ang ining gamay nga ginhawa. No, kumbaga nagabangon pa lang sila pero maghambal gani nga doon nakabawi-bawi na Bomboan. Wala pa no? Wala kay kung tanawon mo Bombo Grace, sang una ni unless guro mag 50 taho na gidman niya ang diesel, at least do okay na lang na bla. Mag 50 ang diesel mag 50 taon. Kaya diesel amo ning ginatugong sa mga jeepney drivers naton ti gasolina iban sa mga taxi drivers. May taxi drivers man nga diesel ilagatong. So, kung mga 50 taho na guro, ina do ka okay na Bombo Grace? Yes, Bomboan. Siguro, no, magabot ang adlaw nga magnubo siya
to 50 pesos, makahambal ko ng mga drivers ta. Ma'am, huga okay na. Ano kita, nagpuli na kita sang sobra sa 200 to 300 pesos, no? Makadugang na sa 2 ka kilo nga bugas, tayo pabuan, subong ya, hindi ka pagin makahambal nga okay kid. Kay tungod nga, ang 71 pesos nga ini, no, babuan bugat pag sa aton mga kauturan, mga drivers kagambal sila nga ma'am di kapag iti makambal nga malipay ka kay tungod nga may possibility nga lasun semana mataas na, no, mabalik-balik lang pala, no, gamay nga pagnubo tapos mabalik naman sa taas nga presyo mamo na balik-balik di babuan pila pa malang kaadlaw, no, nga nagpungko kon nagpatigayon man wala sa nga tawag nga pagpamulong-pulong, no, sa sining pagsaka sang gasolina. So atong mga drivers samtang wala pa nagbalik sa normal, ang pasensya nila ara lang man siapon mabuan pero may ara gidya nga iban nagkusamod gidya dili gidya mapunggan ang pagkusamod, no, especially imagine mo sa interview ganin naton mag 200 iya ipauli. Mabakal siya 1 ka kilo nga bugas, di makaigo na iyan 1 ka adlaw. Di syempre maduha siya ka kilo, kung may mga kabataan siya, kay ipamahaw niya, ipanyaga, ipanyapon, do ga-diet, do naga 1 cup of rice lang na sila siguro sa amo na ang sistema. Tapos, pila na nga daan, 80 or pila na, 1 ka gatos. Di dayon, mabakal pa siya sudaan, 1 ka gatos, di makaigo na iyan ang 200. Di kundi, kwan gid pigot gid, Bombo Grace? yes, so kung kita lang magsuma, hindi gid kaigo, plus pulawan mo, buktawan mo, boboan, perde ka. Yun, makaon pa man na sila mo, kay nagapulaw sila, na kabudlay-budlay gid tuod, no? Kung imagine, no, lang sitwasyon sa mga utod nato yung mga drivers, that's why hindi mo na sila mabasol kung dibla, may taripa na ni sila sa 12, pila gani dapat plete, subong? 11? Dapat 11 pesos pambuan, no? Kay 9 pesos to bigad. Galing ginten nila ang 9 pesos. Tungod sa pandemic. Oo, ang 9 pesos, why ka na nila ginasinsilihan, to doon na andan na lang nga 10 pesos. Tapos, ang 11 pesos, yun himo na subong sa ibang 12 pesos. Yes, pero ginahamalan tagid nung iban, mabuan. 11 pesos lang. 11, good siya. Yes, meron pa Japon, mabuan. Sa hapon, nagbayad 10 pesos. Tayo ang mga drivers ta, inabato na lang na. Pero ang mga may taripa, mabuan, kinahambalan gid siya nga kulang man ni ang imo plate, kulang piso. Oo. Oo man intindiyon ta ng mga drivers naton. Dapat insakto man ang plate. Tag sa mga drivers man, ti dapat ang panukota 11 lang man. Pareho lang man Bombo Grace Kay kita tanan, apektado man sa sitwasyon. Kung budlay, kung nabudlayan sa sitwasyon ng mga drivers ta, ti kita tanan mga kauturan naton, especially yung ginambal na naton Bombo Grace kung isang kay isang tuka ka, mabakal ka bugas mo. Pikot man sitwasyon mo, piso ga matter man na mo Bombo Grace. Yes, bambaan. Kung napektuhan mga pasahero ta, di paramdamon ta permit ng mga drivers, masubra pa ni bambaan ang lagapak man bala sa ila. So sa mga pasahero nga nagapiti sa gapon sang 10 pesos pala san may may taripa na bambaan. Tani na lang, no? Dugangan na nilang piso kay para nga makapuling sa drivers ta. Amugid. So subong bomboan, kadamo naman gani sa mga makita ta nga nagapagasolina o kung nagapatugtog diri sa diri nga area. Kagati sa pila ka mga tikang man, just like Abby, ang pagduso no sang fuel subsidy para sa mga tricycle bomboan. Ginahulat ta pa man na, no? Kay subong inasiguran naman para nasa first reading mo ano? Yes. Ang inaano talang ang mga drivers tang iban wala sa franchise, wala babuan. Ano naman? Problema naman sila. Hindi, ang Y franchise hindi gid makabenepisyo Hindi gid na ang matabos na. Hindi gid babuan kay striktohon nga pagpatuman, no? Kung wala kaya, hindi ka gid makabaton. Correct. Anyway, sige, Bombo Grace, okay man, no? Antes ka mag-extra,
okay man ang aton sitwasyon. Kaya may mga lugar nga daan kita diri sa Negros Occidental nga pareho ni bla kahapon, Bombo Grace, may mga pagsaka iya sang tubig, no? Didto ya sa may barangay Bakong sa overflow bila sa may Purok Riverside sa barangay Maaw padulong sa barangay Bago, no? From Maaw siya sa Bago, Bombo Grace. Yes, Bombo. May mga may mga public natawag assistance man, no, o kung pahibalo, no, nga hindi kid pasaga-saga, delikado maglabay sa muna nga area. So kid halong, no, subong ang tiyempo tabang buan diri sa syudad sa Bacolod, diri sa Dalan Lacson, okay kid kay klaro naman ang sa niyang kalangitan, although nga makita naman sa gihapon sa punta nga gagray siya bambuan, pero nga pangamuyo no nga mag-election nga adlaw. Kaya iba diri nga mostly or pero may balagi na baha bambuan sa Nanigado, wala akong makakita nga ginbaha. Outside lang siguro sa Bacolod City may mga pagbaha bambuan. Amo gani, no. Pero subong okay aton kalangitan. Okay, good. Bambuan. Mayo, good ang iya. Sini nga nawong, no? Nagasmile man sa ato. Karon pakita na si, siguro, si Haring Araw sa aton. Okay, sige. No, anyway, salamat, Gid. Bombo Grace. Yes, Bambuan. Ini si Bombo Grace din ba ito nag-report para sa pamasang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Okay, sige. Salamat, Gid, sa kay Bombo Grace din Lubaton, no, sa dugang iyang balita, no, gindarong sa aton subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo report sa first edition, no. So sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no. So amo ni gani, no, sa mga kauturan naton tiwagi kita may mahimo ang presyo. Dugin patilaw lang kita, especially sa gasolina. Ingin patilaw lang sang isa ka bulan, no? Ate, is bagay magambal ka nga ni timawal naman ati dikta ni sa world market mo, hon tabe, no? Sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, dikta sang world market. No, kita may mahimo ni permi sa world market, no, sa aton iyang mga kauturan. Nano na lang ning pagkimtang aton. Kasi amo giding ginambal naton. Mintras, no? Mintras nga ni gani man. Mintras nga hindi tani maamendar, especially dribla sa Pilipinas. Ang aton lang gid nga pagbulig diri sa Pilipinas. Kay manti ang world market ara gid na yan. Hindi naman gid kitang nagaantos. Bilog na yang kalibutan man tuod subong mo. Especially nga duway nang touch nga danang inaway ang aggression sang Russia sa Ukraine. Sumintas nga muna ang sitwasyon naton kag kun hindi naton maamendar ang kasuguan naton diri sa Pilipinas, especially oil deregulation law, no? Nga busisiun mo to sa mga oil companies, no? Nga amoni, nga aman nga kamusta ang ilang record, nga paghambal sa world market nga mataas presyo ka, taas ka mo din presyo, ay ka mo nagkalabilin nga stocks dira. Ang value-added tax ta or diin tada ang excise tax ta pwede tada makabuhin mga amo sinabla. So mintras amo na why kita ya kung ano na yang dikta sang world market. Debla? Kung ano na yang dikta sang world market, amo lang gid na iya gyapon. Why kita may mahimo? So that is why subong although, again, sinintimos man pero kung magsugsigi naman masupot-supot man ay. Supposedly, ang bata tadi makakita, tabla nga amat-amat na sa kada binulan, no? Ma-line of 6 na, tapos mag-line of 5 na. Ang presyo balasang gatong, kay tanan gid kita ya apektado. Siyempre, isa sa pinaka-apektado, mautod na nga mga drivers, kaya ti palang kabuhian, pero hindi naman mga drivers, ti kita tanan siyempre, kay kung magmahal naman ang plete, mahal naman nagapaula mga balaklon, kita nyo man ang sitwasyon subong sa merkado, nag-check kita na, gina-check nato ang bugas, ang utan, ang mga isda, mga kalanuno nato, nang ginakonsumo nato everyday, itlog kamahal, no?
So, kamahal gidjaya sang basically sang aton iyang nga mga nagapanguna iyang nga mga balaklon. So, amo na no sa aton iyang sitwasyon driya sa may pungsod Pilipinas. Kadamo pangadaan sa mga bisado hindi mo na maintindihan nga mga kalanabo sa aton, no? May mga pagpanghangkat amo siniya rin ang aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Good morning sa liwat Bomboan. Good morning man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kay Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, subong ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga ang syudad sa Bacolod maga-monitor ni bala sa sining pagsulod sa monkeypox, especially sa mga ports of entry namon diri, seaports, airports, kay dibla why naman yung restrictions ang pagbiyahe mo ang pagwa-sulod mo basta vaccinated. Kasi okay naman lang yan sa aton sitwasyon driya sa pungsod Pilipinas. May coordination, so to sa alkalde sa syudad sa Bacolod, may coordination na ang CDRRMO, ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa PDRRMO, meaning ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, agod sigalununan ni ang monkeypox, no? Paano ni monitor ang sabahin man iya pagid sang COVID man gyapon no? Driya man sa amon sa may syudad kag sang probinsya. Kag subong man sa rugang panamon diri nga balita. Ang portrait bala, ang litrato bala sang mga mayors kundi ginabutang gina siya Bombolinsi diriya sa amon sa Bacolod City Government Center. Ara ginaya sino pinakaunang mayor hasta up to ang pinakaulihi abi nga nanaog sa government center arag ng ilang mga portrait. So si former Bacolod City Mayor Monico Puentevilla, halin sang pagpanaog niya sang 2016, ang termino niya one term siya mo 2013 to 2016. Wala gid siya nakahangang iyang portrait kay nagbulos sadto si Mayor Bing Leonardia. Although iba ti amo na ginamalisyahan abi kay ti ano sila mo ga-clash ni sila pero ni Mayor Bing ti way gid na butang iyang kwan iyang litrato suno sa iya ti ni Mayor Monico kapo na happy siya kuno kay ti at sa pagkamadugay sa 9 years ginbalik siya ginbutang siya dira ni Mayor Albi Benitez kay hambal gani isang bag-ong alkalde syudad sa Bacolod ti deserve niya man nga ibutang dira kay ti nabutang man gani ang mga nagkuan lang ang mga nag-acting capacity lang mga nag-OIC lang ti Mayor Monico kuno ti way gid nabutang tigin butang man to ang portrait ni Congressman Greg Gasataya kay during that time ni former Mayor Monico Puentevilla naka-acting mayor man niya si Congressman Greg kay na-suspend man to during that time, Vice Mayor, si Congressman Greg, during that time, sang 2015, dira. So, nag 3 months nga suspension. So, ang Vice Mayor, automatic nag-alkalde. So, amo to, ginbutang man to kahapon ang litrato man ni Congressman Greg Gasataya. Masulusad dyan na naman politika, Dria Samons Bacolod, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, kag sa presyohanay, una sa kwan, sa gatong, tiara na, nag-take effect na ang sa presyo sang pag-change na sang presyo sang gatong driya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Subong ang diesel kay nag-roll back siya. So ang diesel subong 75 pesos and 78 centavos more or less sa mga gasoline stations. Ang silver or ang gasolina nagtaas siya so nag-71 naman siya, no? Amo ning presyohan ay driya sa amon ginabantayan man gani namo ng presyo sang bugas kay manti syempre subong Agosto do way untat galing Tiempo Muerto Dres Negros way man ani. So ang may mga bugas Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga mga klase bala sang bugas nga wala na sa market namon subong ka nga isang White Rose, ka nga isang Magnolia, subong may mga yara presyo nga tag 42, 43, 44, may yara nga sa isintahon, mahal gid siya. Pero ang ginakangawan diri basi magsaka, pagid kay nagsaka na ning daan Bombolinse. So basi magsaka pagid by next week kay man nagakaubos naman ang supply sang bugas diri sa amon nga merkado. Amon ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas.
Good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, mag-run out di samo no sa pila ka mga barangay diri syudad Sang Rojas. Alas 5:30 tob-tob alas 6 may upgrading amon nga Capiz Electric Cooperative nga ti ligad to nagpabutsag sila nga may piso nga pagmahal sa electric charge tapos subong experience namon ang uncomfortable nga pag-operate sila nga amon nga electric provider diri sa probinsya sang Capiz. Sa dugang namon nga balita sa pagwa nga record no ni Octa Research Fellow Guido David no sang Hulyo 30 sunod diri ang probinsya sang Capiz bao nagatapuan ay pulo pasensya kita diri sa aton nga mga kaiping nga probinsya gitapuan ang probinsya sang Capiz hindi man galing mapabugal makaalarma kay 51.2% ang positivity rate dili namon diri sang COVID-19 pinakamataas no kay man ang pinakamataas so far nga record namon before ining 51.2% sang Hulyo 23 nga may 30.6%. Na sekundahan man sa probinsya sa Aklan, Antique kag Negros Oriental nga may mataas man nga positivity rate na balhag nga kaso sang COVID-19. Subong adlaw gani sa pinag-latest nga bulletin sang Capiz PHO may ara kami sang 46 panibag-o nga kaso sang COVID. Aktibo nga kaso namon diri is 91. Kahapon nga adlaw nagpatigayon sang press conference si Capiz Governor Ferdinand Otto Castro matapos to nga ti nagpinadulong diri ang pila ka mga quarry operators kag workers diri sa Bombo Radio Rojas nagpabutsag sang ilang pagpanawagan no kag pangayo sang suporta sa provincial government matapos nga nadulaan sang trabaho pangapuyanan ang ilang pamilya kag himata kag na pasarado ni Ferdinand Otto Castro ni Governor ang tanan nga quarry site kag quarry operations dito bugos nga probinsya sang Capiz. Ate sunod to kay Capiz Governor Ferdinand Otto Castro mas payo pa nga mga gutman ang mga quarry operators kag quarry workers kaysa makita niya ini nga ara sa sulod sang lungon. Ang butsilingon niya mas okay pa nga di subong magutman kaysa sa sunod nga mga henerasyon makita na nga ginapatamasaan ang amon diri nga dunang manggad as per report ngayang nabaton nganing although may mga permit nga mga quarry operators non-compliant no nagapinabasta sa pag-quarry sa ilang lugar. Sunod diri kun luya kung may kabalaka sila kag pagpalangga sa ilang mga quarry workers o mga quarry operators dapat nag-secure sila sang sang special permit which is nagkasaad man sa executive order nga mahimo sila matagan sa special permit para magkapadayon sila sang ilang pag-quarry iti na tukiban gali sunod to kay governor nga pinanawagan sila sang suporta pero wala magamay ang mga quarry operators na bon nga nag-secure sang special permit patimaan nga base nahadlok bala nga madiskubrihan ang mga violations pagid nila sa ilang quarry site. Among diri nga mga mga construction firms ay dira na sa probinsya sang Iloilo kag Aklan nagakuha sang balas kag bato kay wala na diri sang makuhaan diri sa probinsya sang Capiz. Sa dugang pagid namon nga balita kapon nga adlaw na kuryente patay ining 36 anyos nga residente sang Barangay Cortis, Balete, Aklan. Isa ini ka lineman sa telecommunications company samtang nagapatigayon sang line clearance sa barangay Tinatayan dito sa Banwasang Dumaraw na kuryente patay ning si Ruel Cuadrante Santa Maria no residente sang Balete, Aklan. Sunod to sa iya nga upod may ginutod ni nga sahi sang wire ining nasambitan nga biktima kag nakita na lang sini nga nagakurog-kurog kay gid padangat pa to sa pinakamalapit nga ospital apang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. So far, muna madalagpuan naman nga balita diri sa Sang Rojas, bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolensi. Madamo nga salamat Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos nga probinsya sa Aklan kahapon may ginpatigayon man nga sesyon ang sangguniang panlalawigan diri sa amon sa probinsya sa Aklan
kung sa diin naaprubahan ang apat tanan ka mga resolusyon nga ginaduso sa mga board members. May kang tanan bala diri sa pagkontra sa uman nga pagbuhi sa hagna nga House Bill 1085 ukon ang ini nga pagkrear ukon tukod sang Boracay Island Development Authority Government Owned and Controlled Corporation ukon ini nga bida GOCC nakabalhag sa nasambitan nga mga proposisyon ang panawagan sang ini nga mga SP members sa duha ka mga kongresista diri sa amon sa probinsya sang Aklan, particular kandayo 1st District Congressman Carlito Marquez kag 2nd District Congressman Chudorico Haresco nga magbalay sang hagna nga nagkontra sa ginaduso nga bida bill. Magluwas dire, may lain pa nga panawagan ang mga SP members para man sa mga local government units, particular dito sa may banwa sang Malay, nga magpasaman sang resolusyon nga nagakontra sa nasambitan nga hagna. Tikon aton nga madumduman ang mga negosyante man kag tanan nga mga nagkalain-lain nga sektor dito sa may bahin sang isla sang Boracay tinag-oponer ged sa ini nga hagna nga ginaduso sang mga mamalidha. Samtang dugang man nga balita diri man sa amon sa banwa sang Kalibo kung aton nga madumduman ang ato balang nga nahambal ko nga ang amon nga Aklan Electric Cooperative nagaplano kag ang ila ginaduso subong magpatuman sang 10% surcharge sa bill sang kuryente sa mga miyembro konsumidor sang ila cooperative nga hindi makabayad sa tama nga oras. So ang ilang ay gapatong 10% nga surcharge. Kahapon sa session man sang Sangguniang Bayan sa banwa sang Kalibo na istoryahan ini kag nagdihon man o kung naghimo sang resolusyon ang Sangguniang Bayan diri sa banwa sang Kalibo nga kontra man naga-oponer sa ini nga ginaduso sang Aklan Electric Cooperative. Nahibaluan nga dira ko no bomborenanti sa copies ang Kapelco kung magpatong lang gani isang surcharge 2%. Pero diri ang amon Akelco 10% gid ang ila sini nga ginaduso nga surcharge. So siling to sang amon nga mga SB members daw hindi manini angay kag bagay subong nga tiempo nga may ara pa kita sang pandemya kag global crisis. Samtang isa man ka konsehal diri sa banwa sang Kalibo ang nagdihon man sang isa ka resolusyon nga nag-request sa opisina ni Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro kag sa opisina man sang amon nga MTRRMO Kalibo nga mag-conduct o kung maghimo sang ini nga mga training sa mga barangay officials kag barangay tanod diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Ini kasunod man sang na-eksperyensyahan balang alinog nga magnitude 7 dito sa may bahin sang Northern Luzon. So sa diin daw nakita nga may ara gid nga mga residente nga hindi gid prepared no sa ini nga mga kapareho sini nga mga kalamidad kag disaster. So dito naisipan sang amon nga isa ka konsehal diri nga dapat umpisa pa lang sa barangay ang mga opisyalis ang barangay kag mga barangay tanod makahibalo na magpatigayon kag mag-rescue sa ini nga mga nagkalain-lain nga mga katabo man sa ila mismo nga lugar. Samtang malagpuan man nga mga police report diri sa amon kapin dito sa 8 ka mga menor de edad ang ginatudlo nga responsable sa sunog nga nagluntad man sang nagataliwan nga mga inadlaw dito sa may bahin sa Purok Size, Barangay Butuan, sa banwa sang Ibahay. Kapinggid dito sa 200,000 pesos ang naging danyos matapos nga sunugon sang ini nga 8 ka mga menor de edad, ang 3 ka mga motorsiklo, isa ka bisikleta, kag isa man ka tricycle. Amo na ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon dariya nga mga nagapangunang nga balita dari sa amon aga pa may sunog na isa ka boarding house ang totally burned gid diri sa may Barangay Sambaga,
haro ti ginahulat-hulat di sumonga ang investigation sa Bureau of Fire Protection kay base bala wala pa ini permit halin niya sa BFP. Sa iban panamon nga mga balita tinagalao man ri ang tagdumalahan sa Iloilo Electric Cooperative o kun ILECO nga ivito ni President Ferdinand Marcos Jr. ang House Bill 10306 nga hagda nga nagaduso ngati pasang karon ang franchise area sang more power sa 15 ka mga banwa kag component city diri sa may probinsya sang Iloilo. Sa iban panamon diri nga mga balita nagumpisa na kahapon ang National Brigada Eskwela sa Department of Education bilang preparasyon man niya sa nagahilapit nga school year 2022-2023. Sa pagpakigangot taman sa spokesperson sa DepEd Division of Iloilo na si Mr. Leonel Salvilla sa bahin sa probinsya ginlunsyar ini sa may banwaya sa Alimudjan. Di kahapon nga adlaw pag-umpisa sa pagpatigayon sa pagpaninlo kag pag-repair sa mga kagamitan sa eskwelahan. Sa iban panamon dari nga mga balita may bag-o nga panugdaon ang isaya ka veterano nga election lawyer nga posible malantaw sa Korte Suprema may kaangtanan sa nagahilapit nga barangay kag sanggunian kabataan elections o kon SK elections. Di mahimo lamang inikuno nga ma-postpone in kaso nga sa rason sang violence, terrorism, loss or destruction of election paraphernalia o kon records o kon pwede man nga force majeure kag iban pagidya nga mga analogous causes. Di mas maayo gini kunta ni Bombo Radio Western Visayas kung madayon ang barangay kag SK elections. Try ta naman iban bomboan. Correct sakto na Bombolin. Ano pag ginapugong naton nga hindi naton pagdayuno na o ginahambal wala budget mayara naman na iya kay kumbaga bala nang ang nakaano na siya ang ina nga petsaw ina nga adlaw nakadesenyo na nga may amukitas na may barangay kag sangguniang kabataan elections. Tinhandaan naman na sang COMELEC ti subong kaniya ang COMELEC natapos naman ang registration. Siguro ya Bombolense, hindi na ya sa kunano dayang nga hindi pa ya ready ang gobyerno. Base tong mga financier amo nang hindi ready kay bago na natapos ang national kag local elections Bombolense. Amo gete medyo masakit-sakit goros bulsa ni nila. Di ko nakilala ko pagani magseling. Kung siya kuno yung magdaog sa SK, first project niya, third floor sang ilang balay. Pero syempre langas-langas lang inaya. Dapat ang pagpadalagan sa isa ka posisyon hindi tungod sa kaugalingon nga interes, di ba Bombo Rinante? Bombo Lensi, ati balaan tagit ni sa pila ka mga government officials, pila ka tuig nga nagpanerbisyo diri sa ilang mga pungluyo ay wala sang mihura, wala sang makita nga proyekto. Tiyempo na siguro at least kasi bala may bag-o nga magtuhaw kag hatag sang mas masangkad, mas maayo nga pang ginobyerno sa ilang barangay Bombolense. Amoge, galing kiti ay ang iban bala nga mga congressman, paborya nga i-postpone anay kay ti damo pa kuno sang problema ang pungsod gati kinahanglan sang pondo. Ti ang national election gani gindayon nagligad nga ang barangay kag SK elections hindi pagdayon na Bombo April. Tama ka gidira Bombolense. Kay man hindi man naton manugid malikawan nga may ara gid man nga mga barangay officials no kag mga nagapungko subong diri sa lokal nga posisyon nga daw kinahanglan na gid nga mabayluhan kag kadamo na gid pumuluyo nga nagasing paninggiton subong Bombolense nga tani mabayluhan na nila ang ila sini nga mga opisyal sa barangay diri sa amon subong Bombolense kay di ba umpisa ang mga pagparehistro ang iban nga mga barangay officials nga first termer pa lang even daw nagasampo na or pulo na katuig ang ila pagpungko sa ila posisyon ng hakot na Bombolense. Sang iban nga mga residente agud nga iparehistro sa ila barangay nga paniguro kay man siguro nahadlok nga mabayluhan Bombolense. Ti iba na mo gid man na ulobraho nila. Pero kung pamangkuton mo yung tawo, kadamaan niya pabor gid mo nga madayon ang eleksyon. Kita hindi na niya pag-intrahan pa sa mga
politiko kun sa mga national officials. Sige lang alang na gid ang ako nga tiyempo hindi ka na pagbalik sa Okay, inyo. sige. Salamat, Gid. Bombo Radio Western Visayas. So, naman kita iya mga kabinaminin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mayit kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Salte for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan